Aksyon, Balita, Morning Edition. Finalist, Best Newscast, 25th Golden Dove Awards. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, Mayor Benitez wala pa sang nabaton nga sabat gikan sa Seneco angot sa isyu sang fuel charges. Bacolod Festival ginalauman magadalasang madamo nga kayuhan sa Bacolod. Sa balita national, investigating body pagatukuron angot sa kapabayaan nga nagresulta sang airspace shutdown. China padayuno ng pagduso sang joint oil exploration sa South China Sea. Sa balita international, siyam patay matapos maglaslas ang buhawi sa Alabang. Sa sports, sa TNT, maghahampang na para sa PBA 3-on-3 Championship. Sa balita entertainment, Dolly De Leon mag-aumpisa na sa pag-shoot sa Hollywood film. Samtang sa balita special, mga bagay nga naga-require sang zero talent. Maayong aga Bacolod, may nga gabi gabahin sa Western Visayas. Karong adlaw Sabado, Enero 14, 2023. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Aksyon Duran. Sa detalye sa mga balita lokal. Ginklaro ni Mayor Albi Benitez nga wala pa siya sang nabaton nga sabat gikan sa mga opisyalis sang Seneco angot sa isyu sang fuel charges nga ginabayaran sa mga konsumidor sa kooperatiba. Sunod kay Benitez, paagi lamang sa social media sininabiluan nga mayara sa ginpagawa nga statement ang acting general manager sa Seneco apang ini ang tuman kalayo sa punto sa iya ginapalambot nga concern. Duha man ni Benitez, simple lamang kung tani iya punto nga luyag mahibaluan kung bala diin nga pungsod nagabakal sang produkto nga coal ang Pilipinas Shell Petroleum Corporation o kon PSPC nga amo ang ginakuhaan sang Seneco sang supply sang kuryente paagi sa duha ka mga separado nga kontrata. Sa piyak nga bahin, ginkalipay naman ni Benitez sa pagpahibalo sa mga Bacolod noon ang plano sang PSPC nga makigsapol sa iya talatapan sa masunod nga semana angot sa posible adjustment nga matabo sa kontrata o kon obligasyon nga balayran sa kuryente sang mga konsumidor. Ginatapos na sa karon ang term of reference o kon TOR bilang basehan sa pagapilian sang bagong kolektor sang basura sa syudad sa Bacolod. Sa press conference ginbahayag ni Bacolod City Mayor Albi Benitez nga mahimo sa katapusan subong nga bulan kon earlier next month magapagwa na ang TOR. Ginpasiguro man sang alkalde nga mayara sang bag-ohon sa mga probisyon agud masiguro nga nagasibo sa sitwasyon. Ginehemplo sa alkalde ang kadamuon sa ginahakot nga basura nga amo lamang ang bayaran sa syudad ikumparar sa nakaligad nga fixed na ang bayad jutay o kun damo man ang mahakot nga basura. Samtang kalakip sa ikonsiderar sa syudad sa pagpili sa masunod nga kolektor ang ila past experience sa pagserbisyo sa syudad. May angot sa issue sang dalan padulong sa sanitary landfill. Ginpasiguro ni Benitez nga tayuyon ang pagtrabaho sa pagpakaayo sang amo nga dalan. Nagalaom naman si Bacolod City Mayor Albi Benitez nga magdala sang maramo nga kaayuhan ang hiwaton nga Bacolod Festival karon nga 2023 ilabi pa nga yara pa sa recovery ang syudad tungod sa ginandulot sang COVID-19 pandemic. Nagupod mismo ang alkalde sa press conference nga ipatigaan sa mga coordinators sang Bacolod. Ginpasiguro naman sa mga coordinators nga wala sang kinanglan kabalakan angot sa posibilidad ni pagbisita sa Bacolod sa mga Chinese nationals tungod sa ila ihibalo kalabanan sa maynian nga pauli sa ila tagsa ka lugar sa China agud iselebrar ang kahiwatan. Ginehemplo man ni Benitez ang iya eksperyensya sa magkadto sa China sa din istrikto ang ginapatigawan nga testing sa mga nagagwa kag sulod nga mga bisita. Ang Bacolod Festival magalawig sang 3 ka adlaw nga hiwaton sa New Government Center kag dira sa may Upper East. Even in China, no, just to give you a little story of how it was there. Although very strict sila, we had several swab tests during the whole state visit. Two swab tests before leaving, and then every day dito, and then also before leaving another one, and upon arrival here another one. Ang kabahin sang pahayag ni Mayor Albi Benitez.
Masako sa karon ang Provincial Social Worker and Development sa pagpanagtag sang mga pagkaon kag iban pa para sa mga naapektuhan sa maulanon nga tiyempo sa nagkalain-lain nga lugar diri sa probinsya sang Negros Occidental. Sino kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II, automatic ang ilang preparasyon sa food packs, non-food packs kag hygiene kits bilang nagapanguna nga kinahanglan sa mga apektado nga individual. Sa karon ginahulat pa ni Diaz ang mga impormasyon gikan sa mga banwa kag syudad sa probinsya angot sa listahan sa mga naapektuhan nga pamilya subong man kung mayara na sa nakabalik sa ila tagsa ka mga panimalay. Automatic na with the PSWDO ang aton nga mga food and non-food nga mga items are prepared before the calamity strike. So mayara kita na monitor nga sufficient rice, canned goods, kag aton mga hygiene kits na ready na siya for deployment. Si Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II. Sa mga duwa man naton nga mga balita lokal, ginsugura naman sa gobyerno sa siyudad Sambago ang pagpanagtag sa school supplies nga nagabalor sang 5.54 milyones pesos sa masobra 23,000 ka mga kabataan ng eskwela sa mga public schools alin sa kinder padulong sa grade 6. Si Vice Mayor Ramon Torres upod sa iban nga mga local officials amo ang nagpanguna sa ceremonial turnover sang customized school supplies sa masobra 4,000 ka mga kabataan gikan sa 5 ka public school sa syudad nga nagalakip sang District 1A sa JL Araneta Elementary School sa Barangay Talok sadtong Martes sang aga Inarujes. Ang mga resipiente ng mga eskwelahan sa idalom sa District 1A amo ang JL Araneta Elementary School, Newton Hison Elementary School 1, Makilan Elementary School, TM Morada Elementary School kag Maria Rosario Araneta Elementary School. Sang hapon, ginpanagtag man ang school supplies sa kapin 2,200 ka mga estudyante sa 5 ka iban pang eskwelahan ngayara sa District 1B sa Vidal Caunto Elementary School sa Barangay Dulao. Ang iban pang mga eskwelahan nga naglakip sa District 1B amo ang AM Espinos Elementary School, Abuanan Elementary School, Guanzon Balgos Elementary School kag Inocencio Lucasan Elementary School. Ang mga pagpanagtag sa school supplies bila isa na programa sang gobyerno sa syudad sa pagpamuno ni Mayor Nicolas Yulo sa partnership man sa Sangguniang Kabataan Federation. Si Torres sa nga mensahe nagpahayag nga ila ginalauman nga ang magidikanan kag estudyante maka-apresyar sang pagpaninguha sang gobyerno lokal nga mabuligan sila sa ilas ning kinahanglanon sa edukasyon. Sa pagpahayag ng coronavirus disease pandemic ang wala pa natapos kag sa pagbalik sang full face-to-face classes, ini siyang nanawagan sa mga manudlo nga atipanon sang maayong ilas na ikaayong lawas subong man ang ikaayong lawas sang mga estudyante. Ginpresentar sa tung Webes nga adlaw sang Provincial Environment Management Office ug PEMO kay Negros Occidental Governor Eugenio Aksyon ang 10-year Provincial Solid Waste Management Plan para sa 2022-2032. Ang 10-year SWM plan gindihon sang PEMO paagi sa SWM team nga ginpangunahan ni Dr. Heriberto Madalag kag mga miyembro nga Sanday Sheila Joan Bautista, Ria Dada kag Rodolfo Sapalo Jr. sa kolaborasyon sa 31 ka mga local government units, Provincial SWM Board, Provincial Capital SWM Task Group nga ginpangunahan ni Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz II kag tanan nga katapos sang Kapitolyo Solid Waste Management Educators. Magaserbe ang SWM plan bilang baseline sang probinsya kag 31 ka LGU sa pag-implementar sang provincial SWM activities. Aksyon Radio Philippine Standard Time, 8 minutos na nagaligad sa tak na nga alas 7. Investigating body pagatukuron angot sa kapabayaan nga nagresulta sa airspace shutdown. Samtang China padayuno ng pagduso sang joint oil exploration sa South China Sea. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa ato naman mga ka-aksyon balang nagainom sang kape,
Sa maulanon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684 Drama komedya nga nagatalakay sa Yes, good morning, liwat mga ka-aksyon. Good morning, Aksyon Eden, and happy Birthday! Saturday. Ay, happy birthday. Happy birthday kay Dora. Ito kapon sa ikat. Belated happy birthday, Aksyon Dora! Sa iya ito ikat 36 birthday. Yeah, di ba? Makagin si Bukit. Ako yung greet siya ni Puyen. Nante. Happy 36th birthday, ate. Na. Sakto pati- kita ito niya, no? Pati mo lang kami kay Puyen. Pero actually si Puyen guro sa atom na ito namati. Feeling ko man. Kaya ikatanaw sila, guro. Basta ikatanaw sila, subong sila 55 inches ng TV. Oo, correct. OMG, bongga. Sige dira sa mga drivers naton, mga taxi drivers, tricycle drivers, mga jeepney drivers, modernized man o kung traditional, good morning dira sa inyo. Na? Yes, good morning sa tanan. Kay Helen Romero Claro, hello po, good morning, watching from Cebu City. Uy, may buntag, prititit! Ang prititit. Sinulog. Sinulog. Prititit. Ano na to sa ila mo? Pit Senyor. Oo. Pit Senyor. Lakata sa sinulog. Ano to kuno Cebu to daw pulo kuno ka contingent na nag-back out? To? Oo, pulo Yeah. na may balita ko nabasa mo na daw pulo ka contingent kuno nag-back out. Yahaw. Away ko kabalo. Sige lang Tanaw be. Tanaw bala kay do may ara may report ko na bato na mo no. Pit, senyor. Sano ako sininga Wickman? Dungan Sa sila sa Sunday Kabankalan. man, Dungan yes. sila sa Kabankalan. Tining ka Kabankalan ka ro Cebu. Due to tawag ng profession po, kita-kita po tayo lahat sa kabangka. Kita-kita po tayo bukas, mga mahal kong kabankalanos. See you. Sana po ay mainit ang pagtanggap na Pagtanggap, niyo sa akin dyan. Kasabad.
Phil Alonsagay, dala sa Tokyo, Japan. Good morning, man. Sakay Jojo Mel, Dinamarca, ano na nasa imo da? Jojo Mel, Dinamarca. Doon wala ko nakita Bago eh. pala na siya, Jojo, bago wala na sabihin, hindi ko ma-memorize pa ang ngalan nila eh. Hindi ko may tao ko diyo. Santillan. Kasiple. Santillan Kasiple, no? Sa family Kasiple, kuno dira sa barangay Blumentritt, Morsha. Miss G, good, Georgia Gargasiran, good morning sa inyo, Miss G. Bongga si Ma'am Georgia, 3 ka kape. Ang 3 3 ka? ka pasta. No. Gin-like lang ni Alex Monteza, mga siguro sa 1 ka pasta. Gin-love niya, kuha niya, gin-heart niya, why? Gin-heart gali. Mga 1 ka pasta. Classmate ko da, Lilian Bermudez, good morning sa imo. Yes, hello. Ana, saka, sa ano? So kay Ma'am Ana Sinoro kag sa EFC, kaya rin nag-comment si Ma'am Veronica Santillan Manukan. And of course, ara gyapon na Action Boy, si Ma'am Vanessa Mayo and Doc Matt Mayo. Nang kung hasta sa February, ding tugnaw sa aton, sila to ayhan hasta sa no snowman. Mamo mo na. Ang magoro no, kay tiyang huyop to kuno sa ano kakadto di sa aton no bugnaw. So ang aton do ang ugasip na lang yan. Ano ko ng ang iceberg lang nagkakatunaw. Mga residue na lang yan. Iceberg na nagkakatunaw, bla mo na siya. Oy. Itugnaw na didaan sa aton no, si ila guro ya tugnaw. Porti. Edilaos, Gina Macapaciento sa Barangay 29, Ronnie Kagalawan, Morning Man, at Tia Kim Eriman. Standby na sa Balita National. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mata 17. Sa detalye na sa ato nga panguna nga mga balita nasyonal, nagtukod si Transportation Secretary Jaime Bautista sa ang investigating body nga ginalakipan sa mga individual nga hindi konektado sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CONCAAP nga magatutok sa posibilidad kapabayaan nga nagresulta sa airspace shutdown sa tong Enero 1 sining nga tuig. Ginpagawa ni CAAP Deputy Director General for Operations Edgardo Diaz ang impormasyon kadungan sa pagpatag nga ang internal investigation sang CAAP ang magatutok lamang sa ginhalinan kag kun nga ini ang natabo. Kadungan sang investigasyon sang Senado angot sa natabo, liwat ginbuhi ni Senator Grace Poe ang panawagan nga pagtukod sang Independent Transportation Safety Board nga magausisa sa mga insidente nga pareho sa natabo sang Enero 1.
Padayunon sang gobyerno sa China ang pagduso sang joint oil exploration sa ginagawan nga South China Sea sa pihak sang desisyon sang Korte Suprema nga nagadeklarar nga unconstitutional sa kasugtanan sang Pilipinas, China kag Vietnam. Sa tong Martes 12 sa 15 kahukom ang nagbasura sa Joint Marine Seismic Undertaking Agreement sang National Oil Company sang tatlo ka pungsod nga kalakip sa mga nasyon nga nagaaway sa teritoryo. Sa statement, ginpahag ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Wang Wenbin nga ang 2005 tripartite deal isa ka importante nga tikang sa tatlo ka pungsod kag useful experiment para sa maritime cooperation sa tunga sa mga partido sa South China Sea. Dugang pa ni Wang, dako ang papel sa kasugtanan sa pagpatibong sa stability, cooperation kag development sa rehiyon. Nakumpeskar sa mga otoridad ang 19 milyones pesos nga valor sang smuggled nga kalamay sa Manila International Container Port. Ginpahayag sang Department of Agriculture, ginpahamtang sa hold order sang Nobyembre 29 tilikdan nga tuig ang 5 ka container nga cargo. Ini ang inisyal nga deklarar nga mga insulators, arresters, sleepers, outsoles kag styrene butadiene rubber. Ginkumpaskar sang ang shipment sang Enero 11 matapos madiskubrihan nga mga refined cane sugar. Suno sa DA nga Gurias Junk Consumer Goods Trade ang consignee kag mga pangatubang sila sang kaso para sa misdeclaration kag misclassification sang shipment kag paglapas sa idalom sang Food Safety Act of 2013 kag Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016. Kinaduso sa karon sang Department of Trade and Industry ang paghimo sang Digital National Database para sa agricultural products kasunod dinhi sa monitoring sa mga merkado angot sa padayon nga pagtaas sa presyo sa kada kilo sang Bombay. Sunod kay DTI Secretary Alfredo Pascual, kinahanglan may sistema ang gobyerno para mahibaluan kung ano kadamo ang supply kag demand sang agriculture products agud malikawan nga masulit ang sobra-sobra nga pagtaas sang presyo. Nakigangot na ang DTI sa Department of Information and Communications Technology kung paano makatukod sa digital database para sa agricultural products. Palayag pa ni Pascual, importante ang monitoring tungod wala na mahibaluan kundi ng shortage kag oversupply sang mga produkto. Sa mga duga pa natin nga balita nasyonal, ginsuspend sang Land Transportation Office ang 12 ka private emission testing centers bangod sa kinaligar falsified results. Ang 90 kadlaw nga suspensyon maghatag ligwa sa investigasyon may angot sa kinaligar estilo nga paghatag sang pasado nga marka sa pihak nga wala sa salakyan nga dala sang gininspeksyon nga nadiskubre ini kasunod sang madamo nga reklamo. Sa rebuluan, ginpapaidalom sa emission testing ang masalakyan sa pag-renew sa ilang registration agud masiguro ang safety sa pagbiyahe. Patag ni LTO Intelligence and Investigation Division Officer in Charge Renan Milintante nga pila ka imahen sa emission testing results ang in-upload sang 12 ka PETC sa Image Repository Database Server ang nagwa nga peke o kun hungod nga ginilisan. Ginapasabat man sa LTO ang IT providers sang 12 ka PETC kung nga ang ila accreditation ang hindi dapat pag-i-revoke bangod sa posibilidad nga paghimbo-nanay sa mga testing centers. Ginmando naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpadasig sang digitalization sa National Identification System nga pwede magamit para sa mga public ag private transactions. Ginpahag ni Presidential Communications Office nga ginhimo ni Presidente Marcos Jr. ang pagmando samtang nagapatigayan sang meeting sa Private Sector Advisory Council sa Digital Infrastructure sa Malacañang sang Huwebes sa diin. Isa sa mga topiko ang gintalakay among plano sa Philippine Statistics Authority nga dayunon ang Public-Private Partnership Project para sa launching sang ila Digital Field ID app. Suno sa PCO sa Talakayan, ginpangabay ni Marcos ang private sector nga magbulig sa pagpagwa sa national ID bangon mayara ini sang teknolohiya kag ikasarang para sa bag-o nga digital IDs. Ginpahibulaman sang PCO nga ang Philippine Identification System ang nagaplano sa paglansar sang ang mga mobile app sa unang nga quarter sang karon nga tuig kag ang digitalization ang magalakip sang automated Know Your Customer, identity theft protection, credit card and loan applications, kag digital wallet. Naibaloan nga Republic Act No. 11055 ug Philippine Identification System Act ang ginpermahan nga nanginlayis ang Agosto 6, 2018 ni Anay Presidente Rodrigo Duterte.
Nagasalig naman si Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga matalakay ang inaduso nga Sovereign Wealth Fund sa Pilipinas nga ginatawag man nga Maharlika Investment Fund sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Ginpahag ni Malacanang press briefer Daphne Osenia Paez nga nagpatigayon sa briefing ang Department of Foreign Affairs kay Presidente Marcos Jr. sa din pangunahan ni Secretary Enrique Manalo ang presentation nga nagsentro sa bagong sistema sang investment, trade kag infrastructure. Pahayag naman ni DFA Undersecretary Carlos Soreta nga madamo sang pwede itanyag sa mga investors pati na ang Sovereign Wealth Fund. Suno pa sa opisyal sang DFA nga ang WEF ang isa ini kamaayong nga lugar para magpatigan sang soft launch para sa Sovereign Wealth Fund bangod sang pagka-prominente sang forum sa din magatambong ang mga global kag business leaders kag mismo si Presidente Marcos Jr. ang magapatag sang Sovereign Wealth Fund. Magatambong si Presidente Marcos sa WEF sa Davos, Switzerland kag ipakita ang economic report card sang pungsod sa tuban sa mga world leaders kag mga nagapangunang chief executive officers o kon mga CEOs. Ginpahayag sang Department of Budget and Management o kung DBM nga nag-release sila sang masobra 14 bilyones pesos para pondohan ang mga pensyon sa mga military retirees sa unang quarter sa tuig 2023. Sunod sa DBM, ang pondo ang ginbayad sa Department of National Defense Armed Forces of the Philippines nga nag-cover sa bulan sa Enero tubtub Marso. Sa Desyembre 31 tinaliktan nga tuig, ang AFP payroll nagapakita nga ang kabuusan nga 137,649 ka mga pensioners ang makabenepisyo halin sa pondo sa karon nga quarter. Pahayag ni Budget Secretary Amena Pangandaman, responsibilidad nila nga masiguro nga mabaton permis ang mga retirees kag sang ila pamilya ang mga benepisyo nga nagakadapat para sa ila. Ini para mapakita sa ila ang sincero nga pagpasalamat kag respeto. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:26. Ang Balita International, Balita Negosyo, Balita Showbiz, kag Balita sa Sports sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton man mga ka-aksyon bala nga may problema bala sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Good morning, Torks! Terry Vergara Sancho, good morning. Kay Lilibeth Pabilan Torda, dira sa may Tabukol. Good morning, dira sa inyo. Ma'am Luing, shout out sa iya chef ko this morning, kay Nino Jude Melos. Wow, sana all. Anong ginaluto? Kay Rizal Balsimo, good morning man. Ma'am Vanessa Mayo, hola ko no hola, soy Dora. Charot.
Happy morning, Hambali Ma'am Torda. Rizal Balsimo, good morning. Jo Marie Macariola Estalioso, good morning man. Jocelyn Song Comedia, Melanda Sausa, monitor lang sila kuno sa La Carlota City. Hello, good morning. Kay John Rodolph Cadagat Garcia, ga-monitor lang sila sa may barangay Bagonawa, San Enrique. Tamyaw niya lang sa iya nga pakaisa sa barangay Pahilang, Gahinigaran, Sanday Regine, Jency, kag kay Ma'am Annalyn Gicana. Salamat, kid. Ma'am Lilian Bermudez, we finally found a place where the sun is shining kuno. Oy, sa hinubaan, nagainit na to ya. Okay. Ato to isla? Yes. Mayo Perfect. Sino pa? Rochelle Evangelista. Yes. Nang agad sa imo. Mary Ann Valencia Icraela. Aksyon! Balita! This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sa John Radio Philippine Standard Time, las 7:30. Sa detalye na sa Balita International, patayang siyam kapersona matapos naglaslas ang buhawi sa Alabama. Suno kay National Weather Service Meteorologist Jessica Laws, ang bagyang unang nabatyagan gikan sa Mississippi tubtub Georgia, kagan sentro sang buhawi amo sa Alabama. Dugang pa sa ilang ang pagmonitor nag-aging buhawi sa Southwest Selma, Alabama, padulong Georgia, Alabama state line, kundi naglambot sa 241 kilometros. Paday naman ang search and rescue operation sa Autauga County matapos may mga gin-report nga missing nga persona. Sa negosyo naman, ginpahig sa National Grid Corporation of the Philippines nga may posibilidad nga maggamay ang power reserves ukon mapaidalom sa yellow alert sa sulod sang 7 ka bulan. Suno kay NGCP spokesperson Cynthia Alabanza, ginalantaw sa bugos nga bulan sang Mayo ipaidalom sa yellow alert ang Pilipinas kag posible pa mas maglala ang sitwasyon kung may mga unexpected plant outages. Sunod sa Department of Energy, may mga matabo na nga naduraan ang grid sang 4,000 megawatts sang power supply bangod sa emergency shutdowns nga suno kay Alabanza, hindi ma-predict ukon may baluan. Samtang ipag naman sang DOE nga posible ang liwat nga pagsaka sa presyo sang gatong sa masunod nga semana. Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 54 pesos kag 19 centimos, Singapore dollar 41 pesos kag 62 centimos, ang Hong Kong dollars 7 pesos kag 3 centimos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, Action Boy, mag-aumpisa na sa bulan sang Marso ang taping sang Hollywood film. Kaupod si Dolly De Leon. Kilala mo si Dolly De Leon. Ang Madarna tane? Ha? Ang hindi na saya? Si Jane De Leon na Sino? Si Jane De Leon na siya manginandar na. Si Dali ng sa press club de? Hindi yasa ha. Ayasa. Dolly De Leon. Speaking sang NGCP, muda kag Dolly, may ano to pala yung chat ka ni Miss Nanette. Wala pa. May ano to sa NGCP, may bahatag sa Sige. Ano kung to? Kung kaon to gani, dalawang mga hapon. Yes, anyways, na ma-film na sila Action Boy sa March. Kao po ng aktor nga si Jason Schwartzman. Si Dolly De Leon, ano lang gano'n na bala? I'm sure familiar ka na siya nga, ano, kay Tsura? Chimpo yun na mo. Dali De Leon? Duway ko yung kabati. Si Christopher De Leon yung ako niya. Ari sa balaho? Patakuha. Kasabal, wala kagalingan ano. Ay siya bala, oh. May edad na siya, may edad na.
Okay. Kay ti do ano ni siya trending siya ligad kay may mga ano ni siya may mga films ni siya nga nagsikat sa abroad kag na-recognize siya. That's why ngayon kuha siya sa isa ka Hollywood film. Ti ma-start sila taping sa March. Horror. Grabe to, horror ito tsura, ya. Hindi naman ka naman Matsyag mo, remake to nila. Si si Maria Labo. So, kay De Leon, Action Boy, mabalik-balik lang siya kuno Pilipinas, kag US, kaya balya palangga niya kuno si Action Boy. Basi bla kung mabalik ko sila Mary Hack. Oo. Amo na? Oo. Maria Labo. Nila? Wait, tigagid no? What to be? Mary Hack. Siya Tapos sa ilangan, akabala ka ng ilangan team song. Ano? Mary Hack, a little lamb, little... Abi, may ko lang entry man ko. Ako na siya Action Boy. Tiyan, mali dili yun. Mabalik-balik lang siya kung galing sa Pilipinas. Kaya mas hilawon ka. After dito na US based na siya gala? Hindi, kayo ma-film to siya. Okay, Ma-shoot to sila. Siyempre, Hollywood film. Ito ko lang, I'm gurus, likod balay. Sa likod balay, hindi ng film location, tapos sa likod balay, ito nila ni Eden. Sila og saran blang. Kailain ko rin, no? Kaya duwan, may gina-shoot man siya nga film diri sa Philippines. Tapos uy, damo, kwartong mananay. Ay, may... Maninay, congratulations kay Maninay Dolly De Leon. Grabe, no? Kaya. Balita sa sports. Magasugod ng TNT sa ilas ning pagtinguha para sa isa na naman ka kampyonato sa PBA 3-on-3. Sugod ni sa karong Sabado sa Leg 1 sang final conference sang second season sang tournament sa Robinson's Novaliches. Bagod nga tropang Giga, amo nagdaog sa Liga Conference, inis lamang headline sa Leg 1 Pool A nga may kalakip na diring Pioneer nga Elasto Painters kag Blackwater. Ang runner-up sa league nga season nga Cavitex Braves amo naman ang mapanguna sa Pool B kag nagrupon man sila sa San Miguel kag Northport. Ang J&T Platinum magakompleto sang Pool C upod sa Barangay Ginebra kag Terra Firma, samtang ang Pool D magalakip sang Platinum Karaoke, Meralco kag Pure Foods. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:36. Magabalik kita para sa Balita Espesyal. Good morning na dira kay classmate ko Marcy Rombines Junio, kay Christine Menias Villalobos. Yes. Salamat kuno kay nagwa ginman si Haring Adlaw siling ni Rochelle Evangelista. Mamala na nilabhanta. Okay. Miss Josephine Lacson dira sa New York kag Mr. Rodolfo Lacson. Good morning dira sa inyo. Hello. Great siya lang happy birthday kuno kay Aksyon Dorel. Bago pa lang 13 si Ilato no? Okay, thank you. In behalf kay Aksyon Dorel. And I'm so happy with Aksyon Dorel. Aksyon Boy, kita mo post ni Aksyon Dorel after 17 years. Naka-family picture sila liwat. Kompleto to sila mo to. Yes. Okay. Si Nini Jean daw ang mamo lang sila pangidaro, no? Gani, No. 36 si Aksyon Dorel. Si Nini Jean, 37. Grabe. No, maglulutod na sila, no? Yes. Mga malas ni makabati na si Nini Jean. Oo, padala ito sa Action Boy. Kwanto atong tugo ni Action Boy. Action Boy, Kag Action Eden. Kwan mo gid malipatan mo lang tanan din nang. Malipatan mo lang tanan, hindi lang gid ang padala ni Action Boy. Nga hangin sa North Cotabato. Dito sila gani sa North Cotabato, no? Yes. No. Kaya actually galing ginas na sa kwan mo mamasapano muna. No, ito lang gin ano to so na, di ba ka dudong kasi mamasapano? Oo, kasi mga Scout Rangers to bala. True, kasi Papa Action Boy, retired army na. Sa una ganun na istorya niya ko sa una, tiga sa ilo wala pa sila wala sang balay, wala nilaw. Sa upod-upod man sila sa kampo, tapos dumduman niya pa sa una gabulig pa na sa Panwildo kay si Papa ako ro Panwildo, ginasulod Manila paper pa na inapot sa bagatag mo na. Sa balido tag 20 lang to sa una ha. Masilingon gulang-gulang lagi sa Action Dore. Kinabtan niya pang ang sweldo sa arm 20. Gora Bells. Gora Ma! Charot lang. Tapat lagi ko na siya mag-birthday ko mo. Kesi Macalino Delfin. Yes. Good morning mandira sa imo, na? Kag sa kay Stella Maricelis, may aga mandira sa imo, na?
Good morning kuno kay Mama Dolores Salveron ni Keshi Macalino Delfin. Mayo lang nga pamahaw! Thank you, Keshi Macalino Delfin sa 35 stars. May pa sila kay mga pamahaw na no. Kita yan oras ng mahaw naman. Baka ito corned beef, ka-crave ko corned beef. Sige na ba na? Maluto ta? Buta ka galing kay Wise Mumbai. Wala lang po si West Mumbai. Hindi lang mag-isahon. Yummy lang pag bukas mo sang lata. Ano na tayo? Excuse me. Tapos di ka na babaklan na ka. Mandam ka, kabatay ka matatanan ha. Budlay na basi maulugan ka blang. Oo. Budlay na nagdadalang chwae. Nagdadalang chwae. Happy ka dyan, no? Happy person. That's why si Aksyon Boy looking young ang ginaya. I-compared sa... hindi na ka i-compare man. No, kayo nga paminsar, kuya. Compare ko sa... kay Aksyon JM. Nga, suli ay lang edad nyo. Ikaw, so... 35. 35. Si Aksyon JM 35, ikaw 53. Pero do amo-amo na inyong ang iba nyo mga damo wrinkles. Di kay baloka. Piwa da. Piwa da. Mag-comment na karon pangkakigan. Bako na nila karon. Sino ha? Sino makikisimo? Oy, morning taglay kay Maria Teresa Lina Kayaw kay pare ko Gilbert Kayaw. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:40. Balita Espesyal! Happy Saturday! Sa mga ka-aksyon! Happy weekend! Happy weekend! Dalagi na yung mga muna dapat. Maguba kaya di mo nakakaguba ang mga lungkuan. Ay, kita dito, gano'n nila guba di sa mo, eh. Sa siling ko nun ni Ihada, kung Jocelyn sang komedya, at subo siya sa Angeles City. Pwede lang na wala Mumbai, ahos lang, mas hindi naging pwede. Hindi pwede, ma'am. Oh my gosh, kamo. Charlotte, tinto mo. Please lang po. Sa mga mahatag, na sa akong bala food. Wala lang ahos. Wala lang ahos. Para istorya na, sakto lang tayo istorya. Ay, balo kati may lahi, manisa mo. Yes. Ano ito gani, ang balmo hina kay Maria Labo? Ano ito gani? Mary Hack. Mary Hack. Mary Hack. Ako na lang na sa mong. Mary Sa Hack. Shalon pa pala papatian, Mary Hack. Mary Hack. Oo. The movie. Oo, tapos, Mary Hack the movie. Mary Hack a little lamb. Ako na siya tayo na. Gabriel Nilios, sa morning mandra sa imo, halin sa DK Kapihan. I want to see you, Christ Gabriel. Amo na siya? Amo na siya. Gilain niya naman ang iyang ano. Si Miss Josephine Lacson, ang bal niya ako gani mangod, nag-post nga gahibion siya pag ask ko why. Answer niya, wala si Buwes Bombay, akong karne prita. Wow, kanamit karne prita. Gahilibiyon sa una, si Buwes Bombay, ato lambal ko lang ang si Buwes Bombay sa una, kung magkihad ka, among pagahibi ka, di ba? Subang pagbakalo pa lang ka, lumaw ng mata mo. Gani, no? Tungkol sa kamahal, no? Grabe, no? Tingnan mo yung nari, di kaging action boy, oh. Hambal ni Fred Pascual sa DTI. Hambal niya, ang start pa lang ko ng harvest ng si West Mumbai hasta mid-February. Ito yung mga tamat na barato. Oo, ito yung mga tamat na barato. So, una, nadumduman ko to. Uy, ang host di si, ano man niho? No? Si Senator Francis Tolentino. Ara na sa kadaagada. Ara na gali. Katalikod ko, di ba mo sa akon nga sa TV. Ang kuha ko na tanig sa TV, patas-tason sa balaki para makita ko. Galing kay Way Kadasang background. Gani kasabad si Mokis. Agabasa ko, ikamu na yun. Tigay lang ako sa balita daw. Amo yung amo na yun. Balo ka,
Bisan may mga balita, tadi galantaw pag sa iban nga balita mo. ra. Oo, presyo ng langis. Nakaambang tumaas sa susunod na linggo. Para naman. Kita mo lang. Na newscast na naman saka sa 17. Touch screen. Ay, bangga. Sige. Phil Alonsagay, happy birthday ko na sa partner niya, kay Jocelyn Alonsagay. Happy birthday to you. Yes. Kag kay Miss Rona Rida Trava, good morning. Kag salamat gida sa nga imo dirigin padala, no? Yes. Nakita ko na. Nalipat ko ba lang may amugali na. Oo. Pag-abot ko di sa station, ko ano sino nagtungtong na di sa table ko. Duakig pa siya. Duakig pa siya, Sino miss. nagtungtong, ay gali. Gin-remind mo ko dahil. Nga, dapat ba lang ipakita mo sa akin. Salamat kay Rona. Thank you very much dala sa imo kay Miss Rona Rihida Traba. Kanami, no? Nami ako na sa mga amon ng mga type bala kay do para Feeling ko mo tusukon mo, boss. I feel. I feel ito. Siguro, daw mo na sa siguro, buwas. Hindi mo na lang tipo buwas ka uba ka lang halin sa panukoy. Nadumduman ko bala action boy. Pero tigito ko kadla ko istoryan ko ni action dore labali ga. Sige inulan to bala. Gagano kibot ko bala kay action boy. Ko misa ka sugat tiniis. Hindi ko ma-imagine. Di kay nagbaha? Wala, hindi pwede chinilas lang. Hindi kayo sapatos mo baha? Oo, Di kinuba ko kaya ako ng sapatos kang mag-ubog. Di wala chinilas. Wala kay ba't sinina? Hindi ko gina-imagine ko. Di ba tayo ko kadla mo. Mukha ka. Dala pa na guro ka. Kulus-muro ka. Buslo-buslo. May guro ba? No, may ulan mo. Sige tinilas. Gawada mo maglakat mo. Kung ako to guro sugata. Ito ko kadla. Ay, ambot. Anyway, ayang ko gali, no? Ang Bacolod Jet gali. Dasun si Mana na. Bacolod Jet Festival. 22, yes, pasunod. 15, sinulog. 22, Bacolod Jet. 29, dinagsa. May mga, mga activities sa Bacolod Jet na tanawa dito. Okay, sa Mega World to, mo, hindi na sa Lacson Street. Sa Upper East. Sa Upper East. Pero ang tatlo kadlaw, meaning 20, 21, and 22. Ay, may 20. Sabi ko 21. Kaya 3 days man to gina sa balita. 20, 21, 22. Damo na di mga Chinese makadlaw. Guro tuod ba lang siya, may damo ko pala kita. Kay Wala labot sa mga ga-exist na diyadaan niya, ha? Oo, pero okay man lang na. Hindi daw may gina-control man pasulod sa mga Chinese. Ate, basi ara lang sila from Manila or from other within the Philippines na daan. Kaya ang Chinese New Year is on January 22. Di ba la? So santo na sa mga organizers ang Bacolod Jet Festival no? Sa una, kada Bacolod Jet Festival may ara na sa nga do chopstick alley na sila bla. Ano na mga kakadto na kay wala ko kadto ever since mo. Tinibut siling ko na makadto ko na magkaon ka chopstick gamito mo kay chopstick Feeling ko man, chopstick alley. Feeling ko mapidi na ko makadto da kay kabalo ka chopstick mo. Wow! Sino nagtudlo si mo? Do ka mukha mo malang do ka basta do sino nagtudlo. Tistingan tabi karon. Masangyop tabi karon yung lusot niya ako. Tistingan tabi karon. Nagado to si Miss Nona. Sa una wala ko na mo kay why ko nag-chopstick kay daw nga chopstick ko yung pwede mo lang na kutsara kag tindo. Di ba nakapano ka na? Kapa China ka na? Di wala ka to yung nag-chopstick? Wala ko to chopstick ya. Nagano ka to ya? Wala ko kutsara tinidor. Kinambos. Galit ko mo ko to kutsara tinidor Hey, fork. Hey fork, do you have fork? Ano ni gani nang amo gani tistingan ta karon agad si Miss Nona. Tanta ko sa samji kung kabala magano. Na Miss Nance na. Naka siya daan, naka 0917 siya. Correct. Kuy pa to ang kwanto hindi man to kuno Gcash ko no? Ano to kuno? Nang cash? Ito sino matang? Ako na pamangkot na. Sige na lang. Sige. Kung marihay ko no si Ma'am Rona Rihida Trava, gali kag si Ma'am Van, kay Maninay, gali siya sa kasal, sumbata ni Ma'am Rona Rihida Trava. Morning manda kay Milanda Sausa, happy fiesta ko sa barangay Cubay sa La Carlota City. Uy, fiesta sa Cubay. Kag kay Sharon Rivera, Hinovea. Morning sa imo siya. Yes, kag kay Sharon Cuneta, good morning man. Kag si Josefina Luxen ni Rato, ha? Oo, man ko. Si Josefina Luxen ni Rato kuno morning sa
mga G-Girls sa Sumag kag sa tanan nga taga Purok Magnolia sa Barangay 7 sa ilan ni Nancy Mabakyaw and company dira sa 14th Street. Yes. Hello, good morning. Morning. Dira sa inyo tanan. Alright. Dirita Aksyon Boy sa aton sini nga balita espesyal. Things that require zero talent. Kung sila wala nga ka na wala talent ka talent, ya mahimo mo gini Aksyon Boy gyapon. Okay. Nan. Kaya may arang isa mga limong gusto nga way kung naya habilidad sa muna ya. Hindi ko na yan. Hindi ko na ya, way ko ya. Pero masiling ka nga, kwanta bala, special number, bala, saot ta. Ay, hindi ko na ya. Kuha lang kuya, sing lang kuya, hindi lang kuya dance. Plakpak lang ko si New York. Amo na wala Aksyon Boy. Pero may ara mga bagay, hindi ka na ng talent. Yes. Bebe, Una, being on time. Na, di ba? Sakto. Stop. Nan, hindi sila nga hindi kinahanglan na sagad ka magsaot, hindi sila kinasagad ka magkanta. Hindi ka na may talent ka. Oo, hindi kinahanglan may Just talent be on ka. time. Yes, kay time is important. Kaya mo na bala Aksyon Boy, ginasulit-sulit na hambal. Kung being on time ka, but silingon, it's a sign of respect. To others. Yes, to others, Aksyon correct, Boy. oo. Siyempre, nag-effort na sila. Kaya isa pa yung so be considerate. Nga di sila may ginahimo, man sila mo, may buluhat doon man sila. Correct. Nga ba, si mapiktuhan at tungkol late kay imo ya. Yes, correct na Aksyon Boy. Kamo gina isa sa pinakakontra ko mo. Oo, kontra ko pares na bala, mag-invite ka mo bala sa kasal, paghambal, pagbutang nila bala la shitty, mo ka mo bala sugod, kay masupay kami ya bala. Akigan mo ya bala. Pero sa ako nagligat pagkasal to bla ni Yada ko to Kisha, Kashmir. Kashmir bla. Yado Nico ko bla. Kundi kadto ko to kay launa mo invitasyon. Pagka last 12:55 aran ako yung. Ay, very good. Abot ko yung nagtatanaw ko 12:55 abot ko sa very simbahan good. mo. Pagka 1:04 ko ano na ni. Grabe, so dapat yung Pagka launa 4 ko ano ni. Pagpiti ka lang una. Tan, naman na. Pagka launa 4 ko ano na ni ang pare way pa. Alo, sino tong father? Hindi ko kilala abing pare kaysa kwanto mo sa Aglipay. Pero nag-start na tipo in fairness. Pagka 1:05 guro. Mga ara guro before 1:10 nagsugod Ay, very good. Okay na siya. Okay na siya. Hindi lang yung siling yung tag-isa gidya ka oras advance. Kaya ang iba na Aksyon Boy, ang ginahimo nila subong, for example, may party. Mamba, butang sa invitation na alas 7. Kaya mama, sige lang kay alas 8 mo na sila gyapon maabot. Amo naman na bala. Amo gina nga thinking, amo gina nga na mindset nga hindi gidya pwede. Nga nga nang pare naman sila ka 1 oras na meeting niya ibutang ta alas 2 para alas 3 man ta masugod niya alas 2 para magkaladto na sila. Hindi butang mo gidya alas 3 siya kay pag alas 3 sugod Alas din tayo. 3 gidya, di ba? Hindi kay ginapanad mo ng tao mo. True. Nga naman sila nga ibutang ta alas 2 kay total alas 3 man sila maabot. Ay na nga mindset naman. Amo na Aksyon Boy subong bala imbes nga isigihon kag i-push tagid nga bag-uhon ta nang ginahambal Filipino nga time is on time. Yes. Ni mo nga Filipino time is It's on time. Oo, imbes nga bag-uhon ta na ay, do kita na lang yung ga-adjust. Do ang iba na lang yung ga-adjust. Hindi ko nakasawa magsiling ka nga. Di anong oras ang meeting? Tato, anong oras na makita na Nga, ibutang ta ng alas 2. Ang balon sila alas 2. Ito alas 3 man sila maabot. Hindi na yan pwede. Amo na subong nga rin. Ito adjust na bala. Katalakan. Daw ginhimo ta na yung practice. Yung malate kita 1 hour. Yes. Hindi pala usually ang Pinoy ka late 1 hour. Correct. Hindi na yan pwede. Kaya paghambal alas 2, amo mo na paghimo si alas 2. Niya alas 2 naglimimos ta. Oo na, di ba? No? Niya total wala pa man nada sila. True. Damay-damay na to. Amo man tong thinking sang iban. Wala pa man sila. Sila. Dululungan ka mo to abot kay wala pa sila. Pero ako ya kon masiling bi ako yung sugata mo ya kag masiling bi may kadtuan alas 3 nga mahalin ang salakyan alas 3 nga so akong dala sa salakyan. Biyaan ta kaya alas 3 lakat ko ya. True. Alas 3 ang balanay ta. Di ba? Kaya importante ginay Aksyon Boy. Correct. Kaya you'll never know anong matabo along the way. Sample kung may importante to be mambalik si Aksyon Boy nga dali ka mo di alas 3 ha kay may pagaw ko di pudding. Nan. Tika alas 2:50 kayo mo yung naghalin kaya bala mo total ato mo na to spiyak bangga. Nag-traffic to yabi sa kwanda kaya may naglaksi din. Kabot ka alas 3. Oh, tingnan alas 3 din nagpagaway. Wala ka na pudding. Yan ang pudding. Te. Loy ka eh. Ang kiniyan na kuha na lang imo ng mga tinipik na lang imo nan. Do pareho ka na sa kwanda sa tong
tong bread and fish to blang pangatag tong mailang ko na muna kay gadamo atong lang di Oo, na. pangatag. Gidamo. Samtang gidamo tao. Friend na iya pagpagaw na puding nagaway na iya alas 3 ang ginagaway alas 10 kay mo yung mabot. Puding na to daan. Ang imo, sini nga makuha. Mga panghimuon. Pag another puding. Mga kuha na lang yung mga residue. Ang next action, boy, work ethic. Nan. Correct. Requires zero talent. Ang Kaya work mabalik ethic kong ng reaction Eden ha. Sa ginambal mo bala itong showing sign of respect. Oo. Ako to, diyan ka gina-consider kung na ang kapalit, diyan ako nakubing ka meeting. Magpalit yan, consider kung mo ko gina-respeto. Correct. Na mo ko na yawa. Huwag siya respect sa ako Aksyon niya. kay wala. Uy, si Action Boy, nang sako. To daan. Nan. Kasi wala ma-delay. To walang next next nga errand. Basi ma-idog kung tungkol So, sa wala mo ako. yung respeto, ya? True. Kaya may, ang meeting to nila, ang meeting nyo dapat 3 to 4. Kaya pagka 4:05, may meeting siya. Oo. Diba? Kaya kinalaman, 3 to 4, kaya pagka 4, lakat yun dayon mo. Oo. Di ka na abdan mo ko, 3:45. Oo. Tayo Di ang meeting ta dapat 1 hour mo. Oh. You'll never know, wala Action Boy. Basi ang sunod yung errands, dira, or sunod yung kantuan. Life between life and death na be. Amo na bala ha. Dapat i-practice na ha, mga ka-action. Please i-practice na. Nga Filipino time is on time. Hindi na machismis pa to sa iban nga mga country para sa mga Amerikano. Oh, Filipino time is really late. Amo na bala kay kalain sang Image. sinasaton. Oo. Kagang next man to Action Boy, kadua mo ning work ethic hambal ko. Pares na be, hindi ka kabalo magsulat, kiti ka adjust ka pa. Sampo sa aton nga nga profession, hindi ka pa kabalo mayo magsulat, kiti ka adjust ka pa bago ka pa. Hindi ka malumog sulat sang magsulat ha. Hindi ka magsulat ang news. Yes. Pero kung tudluan ka ni Action Boy, ka magkumod-kumod ka, di mo kalain na. Tiki, wala ka na daan talent, wala ka pagin work Hindi ka ethic. pa mapatudlo. Hindi ka pa mapatudlo, tiduhangag, charot lang. Hindi mo kalain na. Malo ka sa bastaran nga obra, huwag sa may kasugod nga alam na mo. Correct. Minano pa ka cum laude sa eskwelahan nyo. Correct. Pag sugod mo sa real life ya, sugod ka gina sa puno. Yes. Kaga mo na hambal nila Action Boy, nga learning doesn't stop. Correct. Kaya miskan, at the same time, kung ano ka man kadugay sa imo trabaho, may ara man at times nga ang mga bag-o, amo man ang makahatag sa imo sang learnings. Correct. That's why communication is important. Pero sa amon bala, dugay na kami diya, biyang mga veterano na kami. Pero mag-post sa Facebook, ya, kung hindi na kami ya, kamo na naiyatudlo sa amon. Correct, Hindi lang yung mga correct. learnings nga bago bala. Correct. Amo nang hambal nila nga upod man sa work ethics ang communication, kaga understanding in Action Boy, pero ang too much understanding naman to ka OA naman ang kapila na hambalan nga hindi ka magamit sa amo nga word magamit ka kaya. Sulit. Sulit Sulit, ako. takaan ko. Ako di ang kiga ni Boy Duran dia. Naman sa Action Boy. Always keep that in mind. Kaya mo na blang nambal ko sa ligad blang kung ano ang itudlo, hindi na ihimuon taman, pero dugay-dugay suliton ta naman. Ano naman? Sulit, no? It's sulit. Work ethics na siya ginatawag. Yes. Basta mo na importante sa atong trabaho Action din sa in relation to that. Kuan na bala accept ng bala sang mga corrections Correct. criticisms. Accept ka lang sina bala kay ang tanan na para na sa imo improvement mo, di ba? Mo na bala nambal ko bala nga uy, ang ginatudlo ni sinyo para ni sinyo nga improvement kay hindi makamedias ta sanwari kami di. Correct. So kung sa uli, kung hindi kaya ka-learn, why ka sang na-learn? Why kaya gatuon? Ti kung why nakamiti, sino pa matudlo sa imo? Ano itudlo mo to sa masunod sa imo to ya? Correct. Diba? Hindi ka ka-share sa imo sininga knowledge, Action Boy. So, dapat ang gina ng kuan gida. Baton ka bala kay positive criticism. Kay actually, it's not only for yourself, Action Boy. It affects the station as a whole. Correct. Na. Doon meeting lang tayo. Gamitin ko nga duwa, no? Kalain, pero sakto gin Action Boy, kanami, ni nami, pagkita ko ni nga, nga, mukha namin ni siya, pambalita special. Although, ara ba lang, ang sang tao, Action Boy, ang batasan sang tao, nga, kabalo ka na, naamo na siya. Galing kita, sige lang, ilang daso na. Doon paras bala sa ordinansa. Ipatuban lang 1 week, tapos wala na. Ako na bala. You get my point. Correct. Action Boy. So, okay? Yes, okay na. Sa Monday naman. Monday naman to. Ara ka magyapon sa Monday. Pupawaya ko bibuwas. Charot lang. Oo. Sige. See you po sa mga taga-Kabankalan. Yes. Oo. Kumusta ka dyan? Oo.
Good morning da kay Migo, tada Eric, ha? Yes! Tenerife, See you ha? tomorrow, Sir Eric. Good morning, Tanay Action Boy, kay Tatay Raimundo Lacson, kay sa iya anak nga si Ga-Ga ni Guro. Kay do kalaw, ay man sa, kung slow mo, kung ang Ga-Ga. Kay Natoy Lanestosa. Melanda Sausa, morning man. Standby na kita sa Aksyon Hotline with Aksyon Artay Hupon, ang inyo naman rin ang news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon! Radio!